sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:54. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, check yun nato ng lakat sang panahon plus kumusta ang situation diri sa Negros Occidental sining padayon nga maulanon nga sitwasyon. May mga buhawi pa, may mga kahoy na nga nagkalatumba kag may mga landslide man mga kaaksyon. Sa aton nga linya, we have on the line si Dr. Zipar Gerhard Kailian sang Provincial Disaster Management Program Division. Doc, may gabi. Yes, may gabi ako. May gabi sa taglamating sa imo istasyon. Aha. Kumusta, Doc, subok ang lakat sang panahon ta, Doc? Mando, si Ulando naganahan gidyang magsagi katulo, no? Mm-hmm. Yes, action by no, ato na Bulletin number 27 kay severe capital storm Marine, no? Aha. So, dali gid lang. Check ta biliwat bi sir abing linya to sir. Medyo nagadula-dula siya, no? Maybe part pa nagyapon sang lakat sang panahon ta ano. Sir, Doc, balik bi sa imo. Okay, sige, check na ton. Doc, balik sa imo, Doc, pasensya gid, gatulutod ta. yes, hello. Aha. Action by. Okay, basi pwede ka na, Doc, idog-idog, no? Kakaidag-idag gamay lang. Sorry, gid. Dali. Okay, sige, paplastaron to si... ara-ara, Doc. Aha. Okay. So, kamusta ang akong pilot? Okay na, Doc. 4x5, Doc. Okay, so ang atong nga severe capital storm Marine nag-accelerate na moving westward over the West Philippine Sea. Ang lokasyon niya subong, severe tropical storm Marine, yara sa estimate sabi po na available data sa atong nga pag-asa sa 505 kilometers west of Palayan, Cagayan na may yara sa coordinate sa 80.7 degrees north kag 116.7 degrees east, no? Outside din sa atong area of responsibility. May intensity siya, maximum to strong wind, nagyara sa 100 km per hour near the center. Ang ilang gustiness, kung nang iya pagmaglos, nagyara sa 125 km per hour. Ang central pressure niya siniya sa 975 hectopascal. Ang present movement ng ating bagyo or severe tropical storm Marine, westward siya at 30 km per hour, kaya yung strong wind niya isa 300 kilometers from the center. So, yung si Marine Bunga, naggagawa na sa atong Philippine Area of Responsibility. Pero ang atong southwest monsoon nag-apekto sa atong sa Western Visayas, no? Kag sa Metro Manila, Bataan, Cavite, Batangas, Antique, Aklan, rest of May Matupas. Subong ang atong ang ulan nga ginahagong na ito na actually tungod ni sa southwest monsoon. Ginainhan sa Great Tropical Storm Marine. Okay.
Dok, kumusta kita diri sa Negros Occidental? Kita ko kay na sa social media, kabalo naman kita dasig ang mga utod ta mag-post like sa Kabankalan area do mataas ang tubig dito pero maybe suba ato, no? May mga landslide na bala, Dok? May mga evacuees na kita? Anong sitwasyon? Yes, actually, right, no, ang aton nga ako, no, kanina, no, nag-recent report, official report sa ang aton na sa week, no. So, kahapon, sila sa landslide, no, dira sa may kula si Barangay Kumalitik doon sa Badar Benedicto, no, ang establishment ng Bagda Cafe ba ng balay sa Butay, no. Around 6:30 p.m. Sa aga kahapon, partially damaged lang ang ilang establishment sa Don Salvador, no. Wala naman sa casualty, wala naman sa ibang ibang epekto. Sa subong kinamonitor natin ang Pulupandan kung may sila punong flooding incident, but ginagulat natin ang official report sa katong Pulupandan DRM. For Bantalan, wala pa Bantalan naka-submit ng ilang official report as to may man sila kung wala. And ang aton nga kasubong, ang pinaka-importante sa aton nga ikap yung issue nga pagkilitis ang aton nga Coast Guard, aton na pagpasa. Sa panglisa nga natawag na advisory, no, ang ginatawag na Gale Advisory. Meaning ang West Visayas, no, Aklan, Antique, Iloilo, Capiz, Limarat, ang Negros Occidental, no, may ara sa gale warning, no. Ang gale warning nato na may ara sa force winds expected to affect sa aton nga area, no. Ginabanaan na ang sa monsoon range, no, ang wind force na up to 45 to 63 to 24 to 34 knots, no, ang aton nga condition. So condition sa mga baybayon ara sa up to very rough, ang wave height natin gina-estimate at 2.8 to 4.5 meters ang height, no. So ang fishing boats, no, kung other seacraft, advise not to venture and into the sea, no, dahil sa ating larger vessels alerted against big waves, no. Actually, natin mga falls, mga natatabu sa atin na kung may kita nga mga laging nga panahon, no, kung may kita thunderstorms, no. So, sa atin tayo importante, kita na ang atin na gale warning, no. Ang hindi pa panahon ng atin na pag-asa at padala sa ating Regional Disaster Risk Reduction Management Council sa nga mga person sa ato nga region 6 person. Okay, kung may gale warning, kita kaangay sila, Doc, usually anong kakatabo sa mga sakayan pandagat ta? Kay kung kisa may ara man gale warning nga daw hindi gid man tuman ka taas ang balod, may ara kisa nga daw wala lang pero grabe ka persado sang balod. Yes, siyempre ang ating mga magagmat na mananagat ng mga fishing boats, no, especially may connect na ang Coast Guard natin na gina-require kung pila ka makagawa, no, sa ating mga baybayin pag maka-travel. So ang atong mga sea vessels, no, ng mga magagmay, wala ginapanagtan sa atong Philippine Coast Guard sa palayag, especially kung may ara gale warning sa Region 6 sa Western Visayas, ang nakalakit atong probinsya sa Negros Occidental. Pero diri sa aton sa Negros, subong Doc, amo na ang eksperyensya ta, maybe until tomorrow pa or next day ining maulanon na gid nga panahon. Tingala kita nga ang ulan do ka basko gid Doc, no? Yes, ang southwest monsoon naton, especially na kanina, mga patches of light, moderate to at times heavy rains nag-bite sa aton. Ulang taon-tang radar sa pag-asa, no? Makita natin ng mga patches sa mga rain clouds na nagdala sa mga or mga heavy rains, no, na pwede niyang magtupa, no. Nag-appear sa diri sa Bacolod City, no, muman sa area sa Tabi, no, sa area sa Southern Negros, Cagayan, ang hapon, sa mga hapon, no,
batang atong pagbana-bana sini no ang igasa na ECWMS nga kuan nga atong projections bala yung mga kanagtanag nga aton nga pag kuan no ang aton nga panahon magakanay-kanay na mga siguro mga karon no mga alas 11 o sa kagabon ang tuwing nga may ara naman kita sa mga nga ma-experience sa aton Bao kabay pa no kay pertigid diri sa Bacolod daw duro gid gani ang mga kahoy nga nagkalatumba halin pa kaina sang aga or kahapon na doc no may buhawi diri gani alleged na may kwan no sa barangay 18 diri mismo sa sulod sang Bacolod no damo lang nagkalahapla din nga mga kahoy subong no. Sige doc ang imo panugyan sa Negrosanon angot sini. Yes, right again ang panugyan sa ating Governor Bong Lacson. Let's pray, no? And prepare, no? For the safety of the province, prepare our family, our individual, no? As an individual, to prepare our community to prepare for any eventuality paring sa mga no? Or mga inahan southwest monsoon, no? And let us be proactive with the preparations. So again, Action Brian, let's pray, prepare, and be proactive in the preparation. Halin sa ating Governor, yun yung Bong Lacson, ang chairperson ng ating PDRMC. Salamat din naman Action Brian, and mayong gabi sa tanong ko lang ang Action Raj. Salamat gidok, mayong gabi gidok. Objective, balanced discussion. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay mo nang lakat sang panahon mga alas 11 karon medyo mapuas-puas na gid ming tuman ka kusog nga ula sang ulan diri sa Pungsod, Pilipinas no. Perti man si bagyong Maring ano. In fact may mga nagkalamatay na isa-isahon ko ni karon ko din nga mga lugar. Diri sa aton mailani kay tulutumba lang sang kahoy pero nga epekto niya sa aton sining pag sinalayo ti dako man basta kahoy ang paghambalan nga matumba kay nagakasalapay kung ang mga kuryente ya or linya sang aton nga sineko. Olay hunon tani usisa gikan diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Aksyon Radio. Bantay Bagyo. Sa aton nga linya si Executive Assistant Jomari Vargas sa Bacolod. Sir, good evening. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Hello, Brian. Ang gabi. Pasensya gid sir sa temprano nga pagpanawag dira sa imo. So far sir, kumusta kita diri sa syudad sa Bacolod halin kaina nga halin kahapon nga maulanon ang sitwasyon na sir? Well, amo lang na si Brian, pasalamatan namon nga way gid ningin problema ang pagbahabal no sa Bacolod. Ang nagproblema sa amon na rin paghapon ining yakalatumba Brian nga kahoy no. May ko mga dlako pa rin Brian ang isa sa lakwa na mo ang kapon do para padako lawas pa siguro mo. Oo, mga ugat ya guro nagapaggagwa na ni Sir Vargas der ano? Actually, pag-utod na mo itong nagmalik sa kwan, sa iyagit tindugan, kasi nagkatungtong rin sa may drainage system sa Bacol, sa dalan Do spring ba? Daw spring siya. Anyway, amo lang nag-alin may kabudlayan sa ibang lugar nga maigo sa ning mautdan na bisa matumbang ka. Kasi doon na nila si Sineco temporary ang power. Kaya tungod kasi hindi kami mag-utod na kung may kurinti. Pagkabasi ba kurinti kami. Basi magtabid ka mo da ron. So amo na isulin mo namon kon energize siya papanaw na mo na Sineco kaya pwede makayo may kadali sa palibot at ipapatyan suga. At so far alin sing kahapon daw nom na bala kakawin na utod namon damo na actually kay iban na tumba iban langko pa iban way namon mo boss Bry kay langko ni kayo. Wala namon nanay ang mga nangin delikado sa nga bala nga di may gong pumulo magagid na sa area. So far namon nangamon kuan katigi si Maring way nagdin man di sa aton way gid man di sa aton no sa babaw siya. Ano gawa na gani siya sa para sing by tonight. So amo lang ginsoyep na kabagat kasi duwa to sila sinando kasi Maring nakita yan sa gwa so naglapad-lapad siya so anyway kami sa Gyapon by alert level kami Gyapon subong ang second team nga nagbulo sa
sobra ka kapoy nga team namon sining aga. Ang may press ka kami nga team sa buong handle sining patrolling ang kaso magulan. Babayan gid. Pila to Sir Gan anom ka kahoy and alleged nga may buhawi di sa barangay 18 anong assessment to Sir Gan? Well, actually, amo to kinate usually amo gimana kon amlam mo ining habagat isa magamunggo ano ang kahangin so magkausa sing buhawi nga gagmay. Okay. So hindi man to ay messing na report ka na halita dito kay na sa buhawi. Pero ti buhawi gid yan tawag sa to hindi iya kay daw ka alimpulos lang bala Sir Gan how? Actually, ka rin kiwe, namatay man nga tenso na mo, naman na eh. Buhawi lang yun, no? Gamay man lang to siya, twister na may, no? Galing ka ti, namatay man nga tenso na eh, buhawi. Misig ako, di kong tubig, water spout ka eh. Amo na nga ambal nila nga si buhawi, malabay lang sa amo sining nga lugar, pero subong, bisan diin na lang, pwede sigli mag-igo, Sir Gan, why na pa lugar-lugar, Amo lang, galing sa lugar, nag-isang kon may namlang daw, sa isa ka lugar nga may bungguan isa ka hangin kag nagtupa sa isa ka lugar nga may nag-agiman so bungguan ay sila kadua tupa niya buhawi gid sige Sir Gan Sir Jom ang imo sini panugyan sa Bacolod non Sir Jom Well, naman lang na Brian pa rin ako at least with your help man sa amon man ang pumuluyo lang ang may kinahanglan bulig anytime at 24/7 magme paabot pa siya barangay officer on Jerry's police station ang station de patrolman kung tinadap sa impact natin ito sin kahapon so sige na sa magaga kung may need ka mo sing assistant pabalo na yung sigida nabit bagi sa police station kay police kay radyohan na yung sigida makapadala kami bulig sa ila sige Sir Jom salamat gid maayong gabi mabuhay ka sir thank you sir sige bright maayong gabi Aksyon Radio Bantay Bagyo Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:11 na. Subong nga adlaw mag-aksyon Martes kita yari na sa Oktubre 12, 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 74 dias ang nabilin kag Pasko na samtang 81 dias ang nabilin kabagasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ni ang tuig 2022. Bukas ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tobdoblas 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalina gumba kag mga kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Sa balita lokal mga kaaksyon, mapuwerte maning aksidente nga nagluntad didto iya sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon. Isaya ka kanter ang nasunog ho, natumba pagkatapos patay dire ang iya sining helper. Ang driver nakaagom mga aksyon sang second degree yang sunog sa lawas niya. Action Firing Line. Ang karga sining kanter ini mga container yang may unod nga gatong o kon gasolina or krudo mga kaksyon. Action Firing Line. Pertino samtang didto naman niya sa syudad sang Sipalay, isa ka 19 anyos bokalamharon pa ho, babayi mga kaksyon. Anasapwan sang pamilya nga nagakabit na sa ila sini balayan, ginhigtan niyang iya sini nga liog gamit ang sling bag mga kaaksyon. Pinaka ginpalayag sang pamilya rason sa posible nga paghikog kag pagpanginmatay sining 19 anyos nga babayi amo iya ang pagbinulagay sang ila sini nga pamilya. Action Firing Line. Samtang kay na sang aga ginkibot man kita sa isa ka insidente man o kung isa ka salakyan nga nasapuan nga nagaparking dira sa Bredco area, isa ka Innova nga nagaduag sang puti pagkatapos sa talupangdan nga medyo bukas lang gamay ang bintana niya, may tawo nga nagadunglay sa sulod kag wala na sang kabuhi. Action Firing Line. Isa ka intel operatiba mga kaksyon, allegedly sang Philippine Army nga way sang foul play, kundi ini siya ang posible ginatake sa tagipusoon while nga nagadrive
sa iya siri nga salakyan na nakatinguha pa siya gani mo nga ginpahigad niya ini para makaparking sang formal kag posible ginatake didto ginbawian gid sang kabuhi mga kaksyon. Ang iban nga balita iya diri sa Negros Occidental didto sa syudad sang La Carlota kahapon nagdinaguso ang gusto nga magpabakuna. Masobra 600 ang gusto magpabakuna. Ano ang bakuna? Pfizer. Puwerte, no? Basta gani Pfizer, mga Moderna, mga AstraZeneca, ini mga J&J nga iniho, dinaguso ang mga tao magpabakuna, pero kung Sinovac gani, ang tao duway lang balok. Hambal sa mga eksperto, mga kaksyon, the same pariho lang na sila. Galing hindi mo na sila yung mabasol. May kaugalingon man sila nga pagtuon mo. Naga-research maning mga utod ta. Kay kabalo ka halos taran subong may mga cellular phone na. Nga pwede kay mo makapaload dira kag makapadata mga kaksyon. Pwede ka na yakabasa da sa mga news. Basta lihitimo lang. Ti ang nagpadulong kahapon dito sa syudad sa La Carlota. Nga tuman kadamo kay gusto na magpabakuna. O galing Pfizer ang ila sinin nahibalan nga bakuna. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa itong pagpangalagad subong iyang gabi, diri iya sa syudad sang Bacolod mga kaksyon, may ara sang panibago nga dusi iya ka COVID Delta variant na repeat testing ini sila o may repeat testing sila nga gin or pati gayunon, pero ining dusi nga may Delta variant, ara na subong pangimayo ng pangisay-kisay nila. Nagbalik nas normal ang ilang sitwasyon, no? Samtang negatibo or negative COVID test result, kinahanglan pa tubtob nga magwa ang bag-o nga executive order ni Mayor Bing nga nagakakasang sini nga requirement sa pagbiyahe mga kaksyon. Kagiban karon nga balita sa lokal hatagan ta tensyon. Oo, ang mga reklamo gihapon sa mga operators naton sining libre sakay sa frontliner nga series bus kay suno sa ila hindi man na mga frontliner ang sinakay. Mga pasahero man na nga normal, hambal gani sang isa nga nagapanugid sa akon diho, labuton ko gini siya karon. Siya lantawan yung Blackson Bray mga alas 8, alas 9, alas 10 sa plaza kay nagaparking dang series bus da. Why na frontliner ga sinakay da? Puro tanan normal nga pasahero ang kaluluoy ang mga salakyan nga nagabiyahe. Aksyon Oliver. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Malima na isang series bus may pasahero sila kun waay ang bayad sa ila mo mangyapon. But galibo ganing ulo ko sang gobyerno amo nang gusto tahibaluon kung ano ang manner sang bayranay da sa ila. Kay kon per person ang bayad sang gobyerno sa ila, ti wala pirmi bayran ng gobyerno kung nang taon mo ila sa ilas lakyan. Aksyon Oliver, di ba? Wala unod. Labi na gid kun adlaw, hala linupad lang linupad is Bacolod wala man unod. Pero may ara gid kuno nga buta pirmi. Labi na gid nga biyahe sa Sumag, Handumanan, Mansilingan. Dabo kuno pirmi unod, pero iban hindi frontliner. Ti kon basihan sang gobyerno ta ang binayaranay per person, per head o per ulo sa matag adlaw nga tanan, pierde gid ang gobyerno. Kasi sige lang niya kadalagan karon na kon basihan tana ti pierde si bus kay wala siya unod gani. Pero kadalagan siya gabuhin gasolina krudo niya. Pero kon ang baranay dira per dalagan, bisan wala sang unod, basta naka-trip ka at iitip ang gobyerno sa gikabayad nga way man pasahero. Nakibot man kita ligani kay duway manik balong publiko. Hinali man na nagtuhaw ining libre sakay nga ini nga sagi kalibot-libot sa Bacolod di. Oh. Way man ni gani gin pa-report gani way man ni ay sus ko. Sige, ini nga bahin sa ato nga pagpangalagad balita lokal mga kaaksyon ginadulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon basi naga problema kamos pa Aksyon Firing Line. Aksyon na dyo Philippine Standard Time la sa 7:19 na sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line.
Daligid lang makaaksyon kay ho ang lakat sang bagyo gyapon unahon ta ini si Bagyong Maring mga kaaksyon sining tunga sang gab-i karon ini siya ang magalayas na sa Philippine Area of Responsibility. Pero ang iya sining nga paglayas mga kaaksyon nagbilin iya sa initial nga report gikan didto sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nagbilin siya sang siyam ka mga persona nga nagkalamatay dito sa may Mimaropa ho kag Luzon area. May 3 nga nagkalamatay sa landslide sa La Trinidad, no? Kakulubaan, no? Don Salvador Benedicto Action Oliver ginakulbaan ko kay nga sa pagkadamo sa mga bag-o da subo nga nagtililindog nga mga building sa kilid sang bakyas. Nga tiga ang bakyas mabigay niya plak adlaw. Basi magkalalusno ang Don Salvador Benedicto da. Lain pa to kayang alkalde mismo way kabalo nga way mga permit ni sila gasrikta lang sila kaugsok sa mga haligi nila. Sagi sila kabinakal da nga forestal man na magambal kita forestal owned by the state na siya, owned by the government na siya. Ikaw nga manugbakal kabalo ka nagid nga iyan asang gobyerno duta sagi ka man bakal. Ti subong ga dinumog to sila ho. Way man taga kontra sa development pero kung maginamo sila nga maguba man ang kabukiran sa Don Salvador, ang tatinyo na. Kaya imbis nga gafag pa na da subong kun hapon, pila kadlaw ba si makitaan ta da duta na lang kay nagkalatiphag na sang porte dan lakat sang global warming ta subong no di maintindihan. Sigurado ko i-address ina sa aton nga mga public officials dira sa Don Salvador Benedicto. Pasensya gid na dumduman ko lang kay landslide ang gingkamatyan sining 3 to sa may La Trinidad ho. Tapos may ara pa na da ba mga dayo Action Oliver sa Don Salvador. Mga dayo inabalang nagbalalakalan na lute tapos nagpatindog sa ilang mga kabalayan kag negosyo. Isog pa sa mga taga Don Salvador Benedicto. Way manhambal nga isog sa inaway. Ay nablang may ara abis ang ginatawag naton nga mga pagsulundan sa barangay abi. Nga dapat sundon tani kay ti ordinansa sang barangay. Ay, doon di magpamati. May ara gida isa Action Oliver nga doon di siya magsunod Action Oliver sa ordinansa. Hambalon sa mga tao ti sige. Tanaon ta kung kasulod ka pa rin sa amon. Sunod sa. Salay ka damo, kwarta ka inisog. No Salvador, so na bansagan NPA mga tao da mo. Pati ako, isa na da sa gintawag nga commander kuno ko sa NPA. Maluoy maka mo. Nawong puro agtang, guro do pwede pa NPA. No? Nadumduman ko lang kay landslide do 3 pa tayo. Balik ta dis balita ko. Isa ang nalumos dito naman niya sa may Claveria, Benguet na naman niya sa Cagayan. Gabaha to sa ilam. Samtang 4 man na nagkalamatay man no sa baha man gyapon dito sa Nara sa Palawan area naman ni iya. So siyam tanan ang nagkalamatay nga ginbili ni Maring suno siya sa report nga ginpagwa sang NDRRMC. Ina initial report pa lang ha. Sige, kabay pa nga paglayas ni Maring, di na gini madungagan pang siyam nga ini kay, sus ko ka problema patadaan kay COVID-19 nga ini, dugang pa sa mga nagapapili, subong sa gobyerno, tanga daw hindi man mapatihan nga mga tao ni, nagdululubli na. Ang iban nga balita, maka-aksyon sa national, ariyo, ibahon tang balita sa national mga ka-aksyon kay ang COVID-19 subong adlaw, nagabat-amat na ginmanubo, no? Kahapon, mga 8,000 subrato. Subong ulo 8 mangyapon, 8,615 ang bag-o nga kaso. Kag nagdangat na sa 2,683,372 ang kabilugan nga kaso nas Pilipinas. Kag ang aktibo, ayara na lang sa 82,228. Ang naka-recover mga kaksyon, 2,561,248 kag ang patay 39,896. Ang kuan mga kaksyon no, ang mga parte ini gihapon sa bakuna karonan ko niya. Ano ko ni anay isingit ko niho. Actually, kagapon, paninga balita, parati bala kay Chavit Singson, no? Ari ka ulumol man ni klase tao. Kahapon, Action Oliver, nag-withdraw siya sa iya sining certificate of candidacy. Kung di nagpapili ni sa Vice Governor, ang gininkwentro niyang iya bata manangangalan si Ryan.
Gin-withdraw niya ang COC niya kay ti may ara lang kuno miscommunications pamilya nila. Mo na ti ano nga tinawgan na ila adlod. Gin-withdraw niya. May isa pa gid nga nag-withdraw man. Ang ngalan niya si Patch Sabiliano Singson. Sa kwani sa Ilocosor niya. Sino ni si Patch Makaksyon? Pamilya. Nag-withdraw man siya sang COC niya sa pagkagobernador. Si Chavit ya Vice Governor. Si Patch naman niya, gobernador gid. Sino ang inkwentro ni Patch nga ini? Singson. Ang utod man ni Governor o kon ni Chavit Singson nga si Jerry Singson. Sila-sila lang gid. Action firing line. Mga hangul-hangul. I'm sorry to use the term, ano? In-withdraw nilang si OC nila. Tinahuya mas laguro, grabing kritisismo sa tao sa ila mo. Hindi hamak. Hindi makaon. Si Singson, sikat ng si Singson para sa mga uyab. Action firing line. Si Catriona Gray to, no? Nga gapong ko, si Catriona Gray, gapalipong-lipong siya kay do katulugo. Nagin siya, galay kay masandig sa umaga sang beauty pa, ano sina? Do Miss Universe ni mo, no? Sagi ka tumatumba sang lawas siya mo, no? Patulog-tulog siya. Doon ko namin tuklod. Action firing line. Tapos gusto niya magsandal sa abaga ni Catriona Gray mo, no? Why si kabalo nga si babae gali, nakabatsyag na. Singson. Abot ka na ni Rocket, nay. Action firing line. Naging pasandig ito kagin idugan ko ni matumba. To galing kay naka-preparar man to. Kay kabalo man sa ginahimo. Ya mo. Si Singson lang daw kadamo kaya sa mga style sa kabuhi, ano? Action Brian Warden. Action firing line. Pero ti saluduhan tani siya ka may delikadisa man siya ko. Nag-atras na siya pati ining isa ka Singson pagid. Nag-atras man sa pagpapili kiti sila lang nga pamilya nagbinungguanay. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa national, si Presidente Rodrigo Duterte subong ginaayo ni Senador Drilon sa Malacañang, no? Nga kon pwede hindi pagpunggan ang ginahimo nga investigation karon sang Senado sining alleged yang overpriced kag alleged ang mga kaksyon nga anomalya sa pagpamakal sa mga kagamitan sang DOH dira sa Farmally Pharmaceutical Corporation mga kaksyon. Action firing line. Kini nagligad to si Duterte nagmando sa mga gabinete niya. Siya hindi ka mo magtalalambong da. Tido hindi naging manami, no? Tisano dire kay Drilon, lubag ina sa Constitution naton. Ang Integrated Bar of the Philippines na nawagan na, pati na mga medical experts nato, mga doctors naton, nga dapat magtambong sa hearing or investigation nga ginakandak subong sang Senado para sa benepisyo sa publiko. Kiti billions of people's money yang ginistoryahan ta diri. Action firing line. Oo, ti subong ni Ambali Drilon sendia. Malacañang dapat hindi ka mo magpatunga dira nga mapunggan yung gabinete kay normal ina siya lubag ina sa Constitution. Talantawon tayo ko pamatian ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ang bakuna mga kaksyon, are kay may bag-o na mga patutsada si Presidente Rodrigo Duterte kon bakuna ang paghahambalan, no? Kay kabalo ka kagabi, suno kay Presidente Rodrigo Duterte, ginmanduan niya naman ang Action Oliver for the third time ang otoridad nga kadtuan barangay-barangay ang mga pumuluyo nga wala nagpabakuna. Action firing line. Siya nang nagapamalibad magpabakuna da. Mga kapulisan, otoridad, kadtuan nyo kada barangay. Hambali Duterte. Siya kon magpamalibad sila, simple lang ang solusyon. Sakaon sila sa ila balay, kag nagakatulog sila, pang-injeksyonan samtang gakatulog. Action firing line. Di normal na ng utok sang tao bilang presidente nga musna. Siya kabalogin ko yung nga jutay, ginsubong nga may ara sang huyog nga magpabakuna mo. Ti si bakuna, amo ning pinakasolusyon ta para madula ini si COVID-19. Pero hambal ni Duterte, sino kadamo, ganyan nga hindi magpabakuna. Siya authority. I-barangay-barangay nyo. Kantuan nyo to sa ila balay. Kung hindi sila magpabakuna, patuluga, or gakatulog sila, sakaon nyo inyong balay, kag bakunahan nga nagakatulog. Action firing line. Namuamo lang yung tamo to sa may ibi Magaluna, Action Olivero. Gakatulog ang tao, ginlabo sa liog, bla. Di pagbungkalas mo, may hiwa ng liog mo.
Tiyan mo man kay Duterte o sa kakatulog. Pangtuslukin nyo dagom. Action firing line. Ang mga ang mga tao subong nga nagamonitor gahambal guro tistingan sulod sa balay kundi magkalahiwa ng masulod sa balay Action firing line. Abi sa mga tao ipreparar ta ng mga usi tadi Sulod-sulod ka muna kaganon tanawon ta kundi magbalalik sa agi ni. Action firing line. So now kay Duterte nagalaom siya nga before pa naman magtapos ining 2021 nga tuig. Malabot gid ang 50% nga mabakunahan ang Pilipinas. Ang Pinoy, mga Pinoy sa Pilipinas. Subong pa lang may ara na sang 23 million nga fully vaccinated mga kaksyon ang pungsod Pilipinas. Ting konsubong ang population sa Pilipinas kabalo kamo kon pila. Ara na kita nagahuluhamboy sa 111 million ka mga Pinoy subong population sa Pilipinas. Action firing line. Di ko mag 50% mga 60 plus mga 55,000 billion abi ang mabakunahan. Di ang subongan na injikan mga 44 million naman, 23 million diri ang fully vaccinated dagit iya. Na? Da mo na bing tawag na. So no kay Duterte kabay pa nga makalabot gid sina. Tapos subong nagdrama man si Duterte nga daw nagapakitluoy siya or I mean nablangambal nga ginaako ko nga may kasalanan ako sa pag manihar sining bakuna. Kay daw kahidyo tayo sa bakuna. Siya kabudlay sa mga mabakal bakuna sa ibang nga pungsod. Gusto man na. Kay ti ginaobra pa lang bakuna ya ginabayran na sa ibang nga pungsod. Pila daang pungsod sa bugos nga kalibutan? 194 countries kita. Ti butang tarabi ang 170 countries da affected gid sining COVID-19. Ti ang mga manggaranon to iya nga mga pungsod iya nagaobra pa lang sa bakuna, naga-order na sila. Action firing line. Di kita dire, imbes nga ibakal abi bakuna kung kay Saction Oliver, ginauna pa ya ibulsa ang kwarta mo. Action firing line. Di ba? Ti amo nang problema. Amo nang gina-investigate subong ang mga alleged nga palapaw sang kwarta sang gobyerno. Action firing line. Pero ti, kumusta gid man bala? Kon bakuna ang paghahambalan mga kaksyon, kumusta ang vaccination program? Diri-diri sa aton sa lokal iya, like Bacolod. Na-try ko man ganing alambuton ang probinsya sang Negros Occidental pero si Dr. Ernel Tumimbang sa nagligad si Mana nagpositive to sa COVID-19 na naman no. Action firing line. Mangonsiho tatani kon damo na nagpabakuna di sa aton sa Negros kag Bacolod. Oo, ang Bacolod daw ay tadi problema kung interview ang paghahambalan, gahara-hara di magpa-interview mga utod tadi iya, no? Kay ti gusto nila ma-inform publiko. Ang sa probinsya nga doktor mga kaksyon daw bulubudlay. Action firing line. Ayawan kay mo pirmi iya ka kay mamang. Ayawan kay mo iya ka kwan, ayawan kay mo iya ka tawag sa probinsya. Ang naghatag sang report kung kaisa si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Ti kun imo gagani padalman do hindi na naiya linya ya kay provincial administrator siya dapat ang doktor sa probinsya. Action firing line. Oo, ang doktor sa probinsya tani man nami gid ya interviewhon kay knowledgeable na siya kung anong sitwasyon sa vaccination ta. Pero tik amo to kahapon sila Carlota nagdinaguso didto kay Pfizer gani ang bakuna. Action firing line. Kung hindi Pfizer kag medyo kuan nga bakuna ang tao do ay gana magpabakuna mga kaksyon we don't to kun nga. Action firing line. Amo na no? May kahadlok sila sa bakuna nga halin sa China, made sa China bla, ining Sinopharm kag Sinovac. Diri sa aton, dahil Sinovac lang gid ang Sinopharm do talagsas Malaka. Action firing line. La 7:33 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon while waiting kita sa kay Ma'am M. Ang ang OIC na lang ni siya subong OIC sa Office or Emergency Operation Center EOC mga kaksyon kay nagpapili ni siya konsihal dire sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Medyo alang-alang saksyonan. Sige, balikan ko na karon dugay bukbok lang komersyal ko para di ko mag-apike karon sa iba naton nga mga balita mga kaksyon. Action firing line. Pero dali gid lang ariho gin-endorse
Malikot ang idugay ha, dra lang ka mo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Si Carmelo Garingo may gabi, Roberto Caraballo daw ginabubo ang ulan diri sa barangay Handumanan, no? Si Gigyapon giliyo. Idilaw sa Victorias Cagdana Isabel, araman si Tats Dilentar, action bray amoni ang sistema yang balay-balayon ang bakuna. Tapos kung ang hindi magpabakuna sa kuon sa kaon sa balay. Action Bray, do hindi naman ni maayo, hindi na pareho ang subong sang una action mo, Bray mo, do subong ya mabato na lang gid, gamo gid action Bray. Di tamang pagamo. Budlay na. Merly Gonzaga naga-monitor dira sa may Hupanda subdivision, Barangay Alihis, no? Si Miriam Bilieza Binuma naga-monitor man sa Alangilan. Si Rodney Dichon Morde, naga-monitor man. Ay, okay. Si Toto Rodney. No? Salamat, kid, sa pag-monitor. Noy, day. Salamat, kid. No? Lilia Tato, naga-monitor man sa Tango, Bacolod City, Gardenville, mga kaksyon. Si Tatsuki. Okay, sige. Try lang nato na, sir, ha? DJ Jonah, naging tourist spot. Abi ang DSB. Amo na nga inagawan sila pwesto, especially nami. Views ang una, no pansin sa mga negosyante, subong ang DSB maabot na millions ang bilis ang pwesto. Kaya kung bakulod ka lang, magtiyog, wala, agid hangpon. Roberto Caraballo, may gabi action bray, dapat may forestal na wala naging tugutan na mapatindugan sang structure, dapat hugto na da ang mga pulisa kag ordinan sa DSB. Alfredo Sapa sa Barangay Takuling, naga-monitor man, gaulan gani, wala tubig ang basiya, wasiwahaw. Basi ginsuyop sang basiwa o kung sang ulan, ang tubig sang basiwa. Kagin ula sa aton, no? Sige lang. Si Athea Kim Iriman Araman, si Dennis Richard Tiburuma, nga series gidhaw. Amo nang pamangkot da. Milili Oligo Action Bray watching from Bunny Cave Tangob. Ana sinuro sa amon to Action Bray gamo. George, rainy evening action bride pati sa mga mabuot na EFC members. Okay. Okay, si Joseph Oria Araman, Jonilo Norbe, sinubak niya ang paborito sa Maynila action bride. Apo lang. Good evening action Brian, keep safe sa maulanon nga gabi. Junior Pilahio, naga-monitor man. Si Christine Minies Villalubo sa DSB Pandanon. G-Rans Barela, good PM action Brian, monitor lang kami ni Villa ang hila o podka-asawa ko, Jessica Barela. Si Rona Rehida Trava Araman, Baskog Hangin, Balyadulid, nagakatumba mga kahoy sa dalan. Nano Lens Araman naga-monitor. Jose, okay, nabasa ko na. Dideng Alohamiento, God bless. Maria ko maulanon gid nga gabi. Bots Hawod Araman, pagtumba uling dason ang sunod bride. Si Melvin Piñafiel Magallanes Randolph, naga-monitor man. Hari Hisuan, sir, please, salamat kid, God bless. Virgil Salgado, Carmelo Garingo, Joby Monares, salamat kid. Si Mike Javier Aksumbray, good evening, monitor lang ko di sa Iloilo, hindi pa kami kapauli kay wala pa man mapirmahan ni Mayor EOT, hindi pa kapuli. Glenda Talves Araman sa Cavite, Dasma. Ginilyn Banduha, naga-monitor man. Sinimat Tinion sa QC, God bless you. Salamat gid. Si Baryoga Ray sang poblasyon sa sentro sang monitor lang kami di sa poblasyon sentro sa DSB. Wow, salamat. Okay, sige. LA Amante, may gabi action Bray, monitor lang po watching from Kuwait. Labayin Eduardo Jr. Bete
BT Santero, nagamonitor man sa Pasig Metro Manila. Salamat gid. Evening sa mga anak ko sa Ubay. Roberto Castillo to nung Dodoy. Good evening to Bry. Sobra naman na nga sudlon kagid sa balay mo. Kag bakunahan daw hindi naman na insakto. Basi makibot ka lang na kag mapugakhangan kasang tagbalay. Kalamay gid monitor lang kami di sa sentro. Check to na. Ang balko preparada mga usi nyo. Raymond Alarcon Sagal Jr. Good evening, so Brian. Monitor kami sa Purok Santol, Mandalagan. Please tamiyaw lang Richel, Sadaya Sagal, Daisy Sadaya, Jonah, Alexi, Miguel, Christ Joy, Raynel. Salamat gid sa pagmonitor. Azocena Cabales Aurelio. Evening, so Brian from Barangay 35. Sige. Stingray de Castle Kyle Fortino. Salamat sa pagmonitor. Si Mike Javier nabasa ko na. Ryan Borja Araman. Sige, sa nagapamangkot parte sa EO, si malabot na si Ma'am M subong gabi. Pamangkot nung tanak ko kumusta ang status sina, no? No answer siya. Okay. Si Action Daily oh. Sige. Dali gid lang mga ka-aksyon ha. Halong gid kamo da kay inato do hambal ni si Anko naga-monitor man ba. Ang gift ko di na. mayo kundi di dose basi pugas pamasumalang nila. Si Dinalor Bibar Santillan naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad mga ka-aksyon. Si Sir Alex Montesa ara man nakatutok sa aton sining pagpangalagad. Gina-greet niya lang si Star Mayo, Doc Matt Mayo, Rocky Ster, Minnesota, kag Ma'am Jinky Day Lagdon sa Phoenix, Arizona. Thank you gid Sir Brian Yapon ta samtang nag-angka sa imo mataho mga programa. Thank you gid. Sige. Di ma-relax lang ko kadali balik ko dugay. La 7:41. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota.
Pagkatapos, yung sa ilo diri sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to Damogid, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name ng amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, si Impolin Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga
listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:50 na mga ka-aksyon. Action Firing Line. Gina-indoor Firing Line. las 7:51 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton sila nga pagpangalagad, taligid lang. May natalo pang dan ko diyo, may nag-chat sa akon, nambal niya, si Solrak Javier Carlos Grunia. Nambal niya, tama ng advertise, takan taus na. Hindi ka lang mamati, ilampos ng cellphone mo. Action Firing Line. Pariho man na sa imo bla, kung hindi ka mag-ubra nga may kanon ka, Action Oliver, maubra ka gid. So kami dire sa Action Radio, diin man ang mga istasyon, kinanglan ginay may commercial, kaysa ngalan pala nga kami commercial radio station. Sa television, di ka galantaw TV, wala commercial ba? Action Firing Line. Oh, tistigi dabi mapungko ka lang magkaon ka, wala, hindi ka maghungit kung kakaon ka. May mga ihimplo ka lang na, no? So ikaw, Javier Carlos, patulan ta ka. Kung natakan ka, mati ka to sa... Ikaw na lang na wakal, kaya para wala commercial, pag gusto ka wakal, sang gusto mo. Hangag klase tawo na iplo pamati, di kang magreklamo sa ako. Las 7:53. Action Firing Line. Karon matampuyungan. Mga tagtakinyentos, liyo ko tawag kay Carlos ni mga tagtakinyentos subong nga gabi aksyon na, no? Sa aksyon ano ga yuhom pro gana ugtom yang kaakig. Si kuan niya, Carlos Javier. Oo. Si meron na aksyonan, gabuta. Gabuta sang mayad-ayad kay mga tagtakinyentos sumo gabi. Ay ma-intro pala section Oliver, go ahead. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1!
500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo Number 1! Action Firing Line. Okay, ara na intro lang basi magreklamo naman ni si Javier nga lawig intro ta, no? Sinsya ka na sir matik landa black kag magpahimuyong. Oo, kay basi kron kon maulanan kada karon mabasa ka gid. Ara na ginatawgan aksyonan ang mapalaron nga magadaog sang 500 pesos subong nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad, no? Why ga ano? Oo, isa pa bi ako pagabuta. Ako pagkabuta be, ipakita ta ning aton nga box sang gold gold ni tsura niya. Ako magabot be. Wow. Pagkadamo sini, sino ay na mapalaron, kabay pa, no? Sige. Sige. Be hulat-hulaton taksyonan pakidayal abe. Sino ina kag hibaluon naton, ano? Hambal ninong Dodoy Roberto Castillo sa may sentro sa Bosan DSB. Siya tinunto ng ilang apeliton, tanila nga bakunahan, sudlon balay tama, pugakhangan as layas ang tao. Okay, nagaring na si Rimat Tinion makaksyon. Okay, baw. Pasensya gid ha, medyo nagapanghatag kita na 500. Sana tak-anda ilampos ng cellphone mo daw kung radyo mo. Action Firing Line. Okay, part na yasang game sa amon nga programa, diri nga hatag kita sang kaayuhan kag information kabalo kay ining commercial information man na siya, hindi na kay sabad-sabad lang commercial, impormasyon na sa ikaing lawas kung ano mga baligya, kung ano mga amo ni Black. Action Firing Line. Hoy, ari na nga ton sini nga winner. Hello, may gabi. Hello, mayong gabi, Action Bry. Tiway na itagain na lang na 500 aksyonan, no? Okay. Sino ka sa linya ta? Elena, la chica. Pilang edad? 55. 56 na ko sa December 25. Pasko agad ang imong nga kwan bang, imong nga tinga Ilina, dapat Maria no? Gani. Maria, may lang kay way ka Hisusa, daw mo na abin, ano? Pwede man yung ngalan. Taga din gani si Ma'am Kwan, Ilina, ma'am? Gabilya mo nite. 1078 Malasina. Sige thank you gid sa imo sini nga pag-monitor. Nga monitor ka subong o ay? I-monitor, iginpahinay ko lang. Kung masabat mo ning pamangkot ko sino to bag-ulang, hindi na. Ano nga ni ang extra or tagline sa mga reporters na mondiri before mag-end sang report gani, ma'am? Sa Action Bacolod. Ano nga ni una sa balita? Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Nakita mo lang na ano? Palakpakan. Congratulations gida si Monay. Hurat-tulatala ng 500 pesos mo, ano? Sige, thank you, Kid Action Right. Salamat. Okay, thank you. Ang nasabaran, sabad ka na pero tuya 500 na tuya. Redaksyonan. Paliyog ko padala sang 500. Carlos Javier, intra ka kay para maka 500 ka man kung mabunutan. Action Firing Line. Pero kung mabunutan ko ngalan mo, hindi ko gid pag-itawgan gyapon, bahala ka das kabuhi mo. Last 7:58 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Kasi siya na maka-action ka kadala nga kon nga emotions basta mo na mo na gani nga ina mga komentar nga wala pulos. Kung nagkomentar kada guro parte sa isyu ta do malipay pa ta magbasa. Action Firing Line. When naging siya guro listener Action Oliver. Ang hilabot na sa aton de. Action Firing Line. Sige, manam miyaw pag ikugana iyaho para mag-ugtas pag siya, no? Action Bry, ang nagreklamo nga to, buang na. Tani siya masweldo sa inyo para wala pa sayod, kulang na. Kita mo? Kaya mo kami swelduhan ding lapit kami 50 bilog di sa Action Radio. Hindi na lang kami mag-commercial, aberbe, pagwa ng kwarta mo, be. Action Firing Line. Carlos Javier. Ipasikaton ko giningalan mo, hilabtan mo ko din nga may kapay-muyog lang ko din. Sige. Dali gitang mga kaksyon, ano? Kay check naton, ang nagareklamo ni Bla Party sa libre sakay, akomodahon ta ni siya. Nga ang akomodahon ta ni siya. Kay suno sa iya sini nga initial nga
allegation, siya isa ka jeepney operator. Ti kon jeepney operator ka, kag maapektuhan ang biyahe sang imo sini nga mga salakyan, pirdi kay Action firing line. ti sunod dire kay ining tagreklamo nga si Madam Zinaida Tumayan. Amo nga nga election na nagagmonitor siguro sa aton, no? Suno kay Madam Zinaida Tumayan, kadamo yasang nagasakay sa sining libre nga series bus pero hindi man mga frontliners nga dapat ila papasahero. Kaya hindi man frontliner. Action firing line. Siya ti di ng hustisya sinaman na mag-inamo sila. So check naton ani para mangin ilihiti mo ang reklamo ta kag ipalabot tani sa diin nga ahensya ini ipabalot ta sa LTO. Sino bala ang tawgan tang series bus buwas nga adlaw? Ano blang set up sini? Okay, nakibot man ang kita gani nga may ara na sang libre sakay dis Bacolod sini. Action firing line. Di bla? Pero na-check naton si Matinion si Madam Zinaida Tumayan, jeepney operator ini siya. Na? I-kindly inform na ko aksyonan kung ara na siya. Madam, nag-call kami. Sini nga Matinion. Okay. Mayo man nga nagreklamo siya kay sigurado ko hindi lang ni siya ang nagreklamo. Damo ang nagreklamo galing kiti na hadlok or way lang sang pwersa abi nga magreklamo. Ti siya yaho, hindi iya nakaya kay ti inang tawag naton blang pangabuhian nila ni amo. Action firing line. Kon frontliners lang ang dapat makasakay. Ang proseso dira mga kaksyon sining libre sakay sa naintindihan ko kay damo man ta kilala nga mga frontliners nga nakasakay na gidman. I-present mo lang ang imo sini nga ID kung ano ang imo sini nga trabaho. Nan, damo na mo. Ti pareho sa amon bi present amon ID namon pwede kami kasakay dai. Kiti frontliner man kami. Pero ti suno sa report niya kadamo sang wala gidya hindi frontliner nga nagasakay. Action firing line. Wa isa ka sabat action an. Ay, na man nga mag-ula kami ga chatay di nga duwa ho. Pero ginagasabat siya. Ay, naunsa man si nanay. Diri ko bi siya agyon biho. Nga amo sila. Madali gid lang mga ka-action na. Carlos Xavier, dali lang ha. Basta hulat-hulat ka da. Ara na. Arises di sa akon guro nga linya ho. Hello, Nay. Hello, good evening. Nay, ka panawag ka bida sa imo number. Basta pwede mo masabat. Oo, sige. Sige, sabtalihog binaybe kay diri ta pwede di sa may kwan eh. Okay, ara action anti-sting nga debilyo at be. Action firing line. Kaya nakita ko bi sinanay subong abi nagahilay-hilay sa mabugnaw yang nga kwarto kag kama no. Kitaan ko di sa iyaho. Sige, check naton biliwat kay concern isang kadamaan ha. Concern ini isang kadamaan nga nagabiyahe plus pagin subok sa Oliver nga sumaka na naman ang presyo sang gatong 1.50 ang diesel kag 1.30 iya ang kwan. Ang gas iya ay nako nga mga sitwasyon. Action firing line. Okay, hindi siya makontak. Ano nga sitwasyon man? Nga ang hindi ka na makontak na iman. Okay, sige. Nagka-contact kami na subong nay. Ga-call kami na subong sa imo. Basi masabat mo na kay gausi kita sa chimpo. May gareklamo pa di daan. May nagareklamo nga damo ta komersyal. Ara nawa. Ginatuking-tuking na sa aton nga mga mendi sa atubang tang aton nga sa technical department ta. Why ged? Dali gid lang. Diri ko na lang biliwat agyon be antuson tani di aksyonan kung anong sitwasyon na din. Action firing line. Okay, diri ta agyon no sa special communication. Hello Nay. Okay, nagatawag kami sa imo. Diri na lang ko maagi sa imo sige. Nay, sino sa linya ta gani May? Sino gani? Hello, sir. Sino ngalan ta? Zinaida Tumayan. Zinaida Tumayan, operator. Taga diin ka Nay. Barangay Andumanan. Operator ka. Barangay Andumanan. Jeepney operator ka Nay. Sang jeep. Pila ka bilog ang imo nga salakyan Nay nga nagabiyahe? 3. Anong ruta yan Nay? Andumanan, Libertad ni sa Sir Brian. Action Brian Nay ha. Nay, sugiri kami anong reklamo nyo parte sa libre sakay sang series bus nga ini?
Amuning nasda natabo sir kung ting amon terminal ara gid sa proper gid alikod gid sang barangay hall. Okay. Ang nilaparkingan na sa series ara man sa tubang sa barangay hall. Di mga pasahero namon nagakalagto na dito kay ginapasakay Manila bisan magpakita lang ID nga nagaubra ko no sa di na mga construction di ban gani mga ni barker sa plaza ginapasakay nila. Kilala namon mga pasahero namon mo ti nang naghina na namon nga sakay sa pasahero kay ginapasakay nila silin nila frontliner lang kay galinti. Okay, mga pila na nanay kaadlaw? Amo na lawig na nila pitan ni sa mga 15 dias na ning ilang kuan sige lang yapon na kunta tuwag na ko gani kay Janice at Parbe siling ya reklamo ka muna kay gitawgan na namo sila nga untato na nila. So Kaya kita ka muna sa insya o kung ano nga gobyerno nga pangayuan bulig nga mapauntat na sila. Munang bali Janet sa sa LT Parbe. Okay. So magambal kita nakapabangkot ka mo sa driver to kung ano magambal kita frontliner kung sino ni nga mga frontliner ang ginamuno nila? Basta may ID lang ang pasakay nila gani ang mga driver mo gakatuto ka panilag mo rason sa pagkakabugan ni pagputyot nila ang pasahero nga may mga bata pa gani ina hindi na gani social distancing kapi pa kung gabi sa plaza. Ina ang bata hindi gina frontliner. Dira na sila tanang kakagtubuta ang series hindi na social distancing ti amo nang bulig nila nga siling nila nang para kuno na sa mga frontliner. Tipin sino mo lang makasakay gali. Paano kami karong mga operator, mga driver na mo nagutom, nagaplauli na timplano lahi. Mga ano oras sa plaza publika dis lang nga nagaparking na nga makita nyo damo pasahero ga sakay. Nasugod sila mga ara na nagatambay sa may katedral na yun mga 6 o'clock, 5 o'clock dira na nagatambay. Sige check tabi. Sir mo. Sige, basta naga-monitor patrol ta subong maswingan nyo tong area mamangkot to sa mga driver kag Manilag. Anyways nay, sa pila ka adlaw nga morning na sudaran nyo, kumustang biyahe nyo naghina ang guwaay sang salakyan nyo? Inainag dyan sir, naginag dyan sir mga driver naman doon, di nakabatak boundary, tapos sinangga puli na ganit ni Prano, ginanagrahi. Iaway na kami pasayro, ginakuha na isang series. Ang ako gani plano, sakyan ko ni sila buwas kay panaugan sa may kabog panilagan ko pagiduwat kay doga ugtas ko bala sir nga magpruwili ng driver, way na dalon, mahal pang krudo. Ano ni plano sa series niya nga ginaamo nila, wala sila gani pragkisa. Kami nga niya nga hindi kami ka-renew sa among Francisco mag-delete lang kita ako kani kami sang LTO. Sila ila wala prangkisa sige lang hakot pa sayro. Yan naka gobyerno na imo kay gobyerno ang nagabayad sila ga. Gabayad di protect ng tani iya kun wala man kami ano sila kundi ng frontliner lang gid balatani gila pasakyon. Pag anang government employee sabi pwede na iya. Hindi kay bisan sinulo niya pasakyon nila sir. Kaya ano na lang karon yung mga driver namo wala nang gijaga na ron. Gani man no, oo. Dapat ganing ilang daw ang ilan na dapat nga butang sa ulo sa transit dira libre sakay sa ano na butang na libre sakay sa may frontliner gid ba? Government employee sa bida nga kuan. Kaya nga injid di makaminas tungod nga nagmahal ang tihan. Naluoy makaminas na pasahero da nga hindi ka afford abi mong abi no. May negatimbre. May negatimbre gini diyo nga may migo ko nga driver sa series da libre siling niya pasakay tanan bisan hindi frontliner ate biho na damo gini nga sir damo gid ga complain niya hawid na nila operation das namangkot ko ni Janet sa Parbe sa Iloilo mo region 6 nga nikuti ma'am ano na lang niya mamangilay nga sige na lang ni sila pangakot pa sa iro paano kami di karon niya reklamo nyo na, abigita ka mo da sa makabulig sa inyo da nga ahensya sa gobyerno da nga reklamo nyo na sila, mauntat sila. Kasi linggo unfair niya sa amon nga operator ka mahal sa kinabayra namon. Mula sila Frances, pwede lang gali makapangakot pa sa iro. Sige. Sige ma'am, salamat gid sa imo. At least may sang lehitimo nga reklamo nga nagdangat diri sa amon. So, kasi organic ka sa dinina, makomment sila. Sige, kitingwaan ta gani ang concern ng mga tao. Oo. Salamat gid sir. Yes ma'am. Padayon na sa pag-monitor, ma'am. Thank you gid. Thank you sir. Sige ma'am. Action firing line. Si Madam Zinaida Tumayan, tod kita ko ni may mga salakyan tod nga ang lines Tumayan lines mo. Action firing line. Tiambal niya nagpululi temprano mga driver way ganar. Ang kabalokay ni mga pasahero naton, syempre kung ako pasahero kung libre man tod nga masakay ko sa jeep man. Nibla,
bisan tod nga kaluluoy ti halos kita subong tanan kaluluoy. Ti ang mga driver subong pila pa ning bayad nila da sa arkilan nila. Ti may na lang guro may 200 da 20 da, may dako-dako na gina. Action firing line. Sige, prangka nga istorya, may myself na kibot man ko may amuna. Siling ko, duway gini ma-explicar kung ano ang style sang libre sakay nga ini, sinog ibla ang dapat librehon. Kita tanan subong action Oliver, ginakaabig ko yung nga frontliner, tatanan mo. Tanan nga nagaginawa sa puluyan, kag nagatrabaho nga expose ka sa damo tawo, frontliner ka na. Action firing line. Kaya hindi man lang ang katapikan sa COVID-19, ang mga nurse lang, kag doktor, kag pulis nga nagaano, kita tanan. Tikaling way na specific na kung sino giniblang ginapasakay, gina. O, may present man ko nga ID. Tiyo, araw may nag-text, may nagapanugid sa aton nga waya. May migo ko yung nga ariyo. Ang balya, tanan nga makasakay sila na napasakay nila. Nakita mo lang na. Tiway tamahimo da. Anyways, sige. Check na ton karon ang patrol. Basi naga-monitor ang patrol. Kag panilagan ining check by action an karon dugay ayo lang aksyonan na. Panilagan kung anong sitwasyon tod sa may plaza da kuno ha. Action firing line. Nagatililipon ko nung gasinakay, dapat do kapigaw man sa among nga sitwasyon. Last 8 Jess na sa aton nga pagpangalagad. Ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad naman siya, no? Pero pasensya gid sir, no? Kay DT Ryan Borden, Action firing line. Last 8:11 na. Pagbalik naton dungagan tang balita ta mga kaaksyon. Try ta nga lang buton si Councilor Dindo Ramos kag i-check ta man ang patrol karon kung anong sistema gidra para makompleto ta ini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May kabilang sa kay Roberto again, ang balya may jeepney driver ko nga suki, gabakal bugas 3 kilo, subong 1.5 kilos na lang ang ginabakal ahay. Oy, si Madam Leia ang nagamonitor man. Thank you, gid. Elizabeth Malaka Gamala may gab igid. Si Char Garcia abnormal. Ang balya, takan ko mati kay lawig ang komersya. Haslo ko si tao. Raymond Alarcon Sagal Jr. Ay, sir, may gabi. Action Bray Damo, may mabulig kay nanay manog eleksyon na daan. Homa Lumina, good evening man. Si Ustan Salvador, nga alibrihon pa na sila. Ano wala sila ginaswelduhan sa gobyerno? Tani ibulig nila na pasakay sa mga plete mapabakuna. Kaya iban wala ibayad sa salakyan masakay. Tuod ba no? May sweldo na sila. No. Bing Kiani, good evening, Sumbray. Basta radyo, Brian Mordin. Gwapo ko no. Dumasala pa sila. Babae gilin eh. Monitor lang ko everyday. Night and night. Salamat kin. Si Arlidan Makoy Araman. Si Marciano Buga ay, good evening, Sumbray, nagamonitor sa Barangay Tangom. Ginilyn Banduha, nagamonitor man, pwede ko maka-intra sa inyo ayuda. Baho, nalawag na naman sa ligan, ma'am. Si Vida Abaw Aragid, nagamonitor sa Abkasa, Mandalaga. Ni siya mo. Rochelle Evangelista. Roland Guarino. Udong na sa Sera. Good evening. Aking si Roland, no? Spike Shet, Action Radio, sir, pero may gid ko ga monitor sa programa nyo sa pamilya sa Batangas. Bao, salamat kid. Si Kairos Flaky, Action Bray, way sa kabalo nga ang commercial amo na nagahatag sa inyo sweldo. Highest monitor lang ko sa radyo. Bao, salamat gid sa inyo nga naka-intindi gid sa sitwasyon ta. Oo. Kay ka animal klase tawo, no? Si Mike Javier, hamlayagin dalahig yung pang Action Bray apelyido ko. Sorry gid sir, pero hindi ikaw, no? Si Angel Ricoperto,
Action Brian, namian ko sa imo kay bisan na umol-umol ka sa kay Javier nga ina, gwapo ka man gyapon. Oh, see? Milili Oligo, sakto na siya. Paswilduha sa inyo, maayo na hampason sa sang ikog kapagi. Kita mo lang gid sir. Intra ka di ka manghilabot lang tawa. Kung inayawan ka di ka batikos. Lizelle Miranda Sakare, ang inggit galit. Oh. Si Milili Oligo, Tamiyaya Vanessa, Star Mayo, Jinky Dayalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Glenn Dekina Mirabe, Action Bry. Please greet lang family Mirabe from Cadiz City. Michelle Sayo Gimiroy. Si Ana Sinoro, thank you, congrats ko no. Elsa Espanyola. Hindi siya mati ko natakan kay kamiya wala gahulat. Kamiya wala gahulat kami bisang daog kami. Good evening. Salamat ken. Ostan Salvador, Action Bry, may gabi, hindi lang sila pagsapaka, mga kidar utok, manog labugay na isang balita mo. Husto. John Serna, 500 ba? Ako na. Oh. Dennis Richard Tiburuma, wayway kagidya pre. Nakalamayan ka lang. Lagtok. Hambal ni John Sir na sa may tani matawgan man ko ba sa pagkadamo sir sangkwan pero kabay pa. Elvira Hilogo, good evening, so Brian, ma-monitor kami diya sa Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Salamat. Lizelle, naga-monitor. Thank you, Ged. Si Jeffrey Hingpit Cervantes, may gabi pamati diri sa Panay Gurea. Action Brian, God bless. Sheila Miseva, Ching kainan sa himamaylan ga monitor gid. Ching kainan sa himamaylan ga monitor gid. Hindi mag-ugtas. Joke lang na kon mama. Si Christ Curry Paul Tanatan, good evening idol. Action Bry. Monitoring lang here sa San Enrique. Kindly greet lang my deepest sympathy and condolences to Inday Palanga Mayor Maymay, and to her siblings, to Manong Mayor Boarding Nicor too, and the whole Nicor family and Hilwa family. Rest in peace, Manangkap Nining Nuayme Hilwa Nicor. Will be missed. Okay, amo ni kagabi, no? Juan Melaga monitor man, ambal niya monitor lang sa maulanon nga gabi. John Sir na sa La Carlota, Barangay La Granja. Leia Younger Esquivel sa Talisay City, God bless and may gabi. Ariso. Ano ni tsura ni? George Gargasiran, what if may masakay nga nurse nga na-assign sa COVID ward? Pag sakaya puno, gali ka pasahero, ti kay expose siya, manaog na lang. John Direk Gasataya Tamayo. Action Bry, good evening. Monitor lang kami family Tamayo sa Tangob. Salamat. Leia Ang, oy si Kumare ni Realista ga monitor man sa radyo. Wow, thank you again. Roberto Hamalya ang Mayo tani nga gin-hire sang gobyerno ta ang mga jeepneys na lang naton imbis ang series. Isa pa ginakapunto nga Mayo gid. Kaya series siya puro milyonaryo na sila iya. Si Basti Girhen, Action Bry, good evening. Si Carlos na lang na abihimuon ta pasayod. Pwede man, no? Siyang pawakalon. Iyawan sa biras. Iyawan sa bato. Iyawan sa bate. Dennis Richard Tiburoma, si Resya nga damo man na kwarta. Padamuon pagid. Kani, no? Roberto, okay, nabasa ko na, no? Sige, balikan kong iban karon mga ka-action, no? Last 8:18. Pamatian namon ginasandigan Tingog
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:21 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ginaendorso manaton sa inyo mga kaaksyon. Before kay Action Dale Salazar mag-aksyon nga balita gikan sa pero kung available ang patrol aksyonan check be kung may ara sila makalantaw sila be sa kilid sang public plaza kung ano na mga senaryo da sining series bus nga ini. Ariyo, good evening Action Bry, ang nasabadan sang komersyal patindog siya kaugalingon nga station para mabalaan niya. Oo, si nanay, mama ni Madam Gladyn. Kita mo damo na ugot si Ibo Carlos ka. Action firing line. May gabi lang sa kay Kian Angelo kag Sumuman Cassandra, no? Halin kay lolo nila Jo Marie nagamonitor dira sa Barangay Bata mga kaksyon. Si Madam Lia ang nagamonitor man, thank you gid. Kag si Nining Realista nagamonitor. Fernandez Eric may gabi Action Bry kag mga kaaksyon, no? Sige, salamat kid. Spike Shet nagamonitor man. Paano ko na mag-intra sa aton sining pamaskwa sa Aksyon Radio? Basta nagligad, may ginlawag kami ng number, sir mo. Nga pwede ka na ka-intra. Action firing line. Sige, sino ang available aksyonan? Na-check pa sa material, ano? Action Bry, ang nga sa rina sa iya pamati sa radyo, nga natakan man siya pamati sang pasayod sa radyo. Hunghang klase tao, buang-buang. Okay man.
Ambal ko gid. Ang subray libre sakay kung may ID, kung wala ID no libre sakay. Tanan wala pili ti ko di didto ko masakay kay wala plete. Oh, dapat may ID gid. That's why. Good evening, subray. Ang nagareklamo dabla ang masiling noy lubaga lang imo palanan awan o kon pala matinan kay ang action damo na yaga promote daligi lang nga kinahanglanon ka taho kag bugas-bugas man sang tanan. Ano ka hilo? Oh, ay ungo ka. Oh, kita mo lang. Hambal ko gid nga di ka gid magkuan-kuan. Action firing line. Ikaw bi Carlos Javier mo katuntogin sa imo no. Si Teresita Orita Kahuraw nagamonitor man. Ryan Borja nagamonitor man, miyembro sang partido grupo sulod sa Sako inang reklamo. Imagine mo na. Actually, tamyaw ko lang sa attorney Dindo Ramos, sambal ni Roberto Caraballo. Ho? Sige, okay na. Si Action Dale, dalagid lang, no? Check natin si Mateo. Sino nga ara sa linya at Action Day, Action An? Para makwanta siya, para ma-plastar natin. Last 8:25 na. Actually, naga-contact mo kay attorney Dindo Ramos. Ganin mo. Action firing line. Dito sa Metro Manila, before sa kay kung sino nga aton reporter da, dito sa Metro Manila, may isa ka bana, Action Oliver, nga gin pamatbatan, nga mapriso sang 8 ka tuig kag magbayad sang shinmil. Nga priso, siya gin pamatbatan sang korte nga mapriso 8 ka tuig. Kay nadakpan sang iya asawa nga may kabit ini siya. Action firing line. Gin kasuhan sa Action Oliver, gin pamatbatan priso 8 ka tuig ka magbayad sang 100,000 pesos. Te, mang kabit pa kamuda. Sige, paliyog bi panawagan sa Sineco, sang udto pa ang run out diri sa Rilota Village, Kabog, hasta subong wala gid kadtuan. Utro maning Sineco, hoga pa wala na malanis na. Padali gid lang ha, balikan na karon. Action Radio City Hall report. Ang balita na Action Dale Salazar dulong sa aton. Dale, may gabi. Yes, Action Bray. Nagsaka na sa 35 tanan ang kabilugan nga kaso sang Delta variant diri sa may Bacolod City matapos nga kahapon nga adlaw gin-inform no sang Philippine Genome Center kon PGC nga ang Bacolod bayara sang 12 nga additional nga COVID Delta variant action Brian. So according kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, di kahapon nabaton ang report do nga may 12 new cases. Tatlo direction Bray na record sa barangay Vista Alegre, 3 man sa barangay Villamonte, 2 sa barangay Mandalagan, 2 man sa barangay Takuling, 1 sa barangay Mansilingan, kag 1 man sa may barangay Granada, Action Brian. Ang composition sining 12 ka mga 12 new Delta cases sa syudad. 5 diri Action Brian mga lalaki kag 7 diri ang babayi kay ini sila gin swab sang August 4, September 1, September 2 kag September 3. Pero according kay Dr. Chris Sorongon, tanan ini sila ginakabig na nga recovered patient Action Brian. Pero bilang kabahin sang proseso, gin-lockdown ang ila sini nga balay kag ginpatigayon ang repeat testing kay nasangaga kag expected tonight o kung bus nga adlaw magwa na ang resulta Action Bray sang COVID-19 repeat sining 12 Delta cases sa Bacolod City. According kay Dr. Chris, ang nag-positive ini sila before sa COVID-19, mild na ni Action Bray ang ila sinigin batsag kag wala sang may gindala sa hospital. Aling tingog ni Dr. Chris Sorongon. Ang 12 ganina nag-variant, 3 rin sila taga Vista Alegre, isa taga Mansilingan, 3 taga Villamonte, 2 taga Takuling, 2 Mandalagan, 1 taga Granada. O na-swab niya sila sa August 4, September 1, 2, and 3. Tapos 7 din ka babae, 5 ka lalaki, 6 senior, 2 bata, 4 ang young adults. Ang label nila is recovered. O, tanan sila recovered. Oo. Pero sang nag-positive na sila, Dok, ang ila sila nga symptoms is ano man, quarantine facility lang sila or wala sila ng hospital? Oo. Why? May pending para, Dok, ng mga specimen yung ginahulat?
Ang pagkabalo ko, daw sige man na yung pagdalatos ng specimen sa TGC? sa Philippine Genome Center for Genome Sequencing. Sige na yan. Balik saan nila na-receive ang report, Doc, about Sining 12? Kagapon lang. Kagapon. And ang repeat testing saan naging conduct? Kanina, umaga. Action Bryce, si Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operation Center. With regards sa gihapon sa COVID campaign dito sa mga syudad, kung before Action Bryce nag-average kita sa 200 to 300 ka daily COVID testing. Pero this time, ara na sa 400 to 600 ka daily average dito sa may Bacolod City. Ang ginakandak ng RT-PCR test kag saliva test Action Bryan. Ini siya involved na diri ang pitutanan ka mga hospital sa Bacolod City, ang anong pa-private, isa ka public, lakit man ang Philippine Red Cross kag dira sa may Bacolod Respiratory Outpatient Center. No? So combination ini sa mga private nga molecular laboratory kag ang public nga molecular laboratory dira sa may Corazon Occidental Montiliban Memorial Regional Hospital. So according kay Dr. Chris, ang pag-increase niya sang COVID daily testing sa syudad bangod din sa gina-implement nga swab all policy. Nga once ka may mag-positive ka na Action Bryce nga isa ka persona tanan niya close contact, it's either symptomatic or asymptomatic, kinahanglan gid nga ipaidalom sa RT-PCR test Action Bryce para mahibaluan kung bala positive or negative sa COVID-19. Balikan naton si Dr. Chris Sorongon. Total tested na, ito sa 140,000 mo. Tapos, ang na-test natin, nag-average kita 400 to 500, 400 to 600 specimen per day. Included ito sa mga hospital? Yeah, that's included sa CESU, hospital. Yes, correct na. So, it's a combination ng CLMIH, TLGPH, PRC, PDHI, DMH, Riverside, and mga private labs. Dito sa may Bro Center, Doc ba mo pa dyan kung gawakiin? Yes, parang yan. Ang ilag nga probability, tama diga. Para kung dirang total nga na swab since in a 14-day period, para kita sa 853. Past 14 days? Yeah, for the 14-day period. Action Bryce, si Dr. Chris, nga according sa iya, humalin sang COVID-19 pandemic sugod-sugod, gid ara na sa 140,000 plus ang napaidalom sa RT-PCR test kag saliva test Action Bryce di sa may syudad sang Bacolod. Karon nga maulanon nga tiyempo, may panugyan diri sa Dr. Chris, ngati ang iban basi nagabatsyag dira sang trangkaso, naga-self-medicate Action Bryan, diya nga panugyan, once nga ma-feel ang symptoms, bukas no ang Bro Center from Mondays until weekend para maka-avail no sang libre nga COVID testing. Ilabi na kung may dapat siya nga symptoms, close contact, mawad-an nila sa panimako, mawad-an sang panabor Action Bryan, especially nga subong nga tigululan, uso ang flu o kon trangkaso Action Bryan. Amo na galing kati ang trangkaso Action Dale package ginada ang symptoms niya COVID gitanan mo. Iya Action Bryan. Naka-mention magaling si Dr. Chris nga ang iba niya ginadengue, ang iban nga confirmed nga dengue case Action Bryan. May mga case nga naga-positive sa COVID-19 no. So daw dira ang gin-mention ni Dr. Chris nga trangkaso, dengue kag COVID-19. According sa yati ang LGU sa Bacolod City, ati lapad man niya ang mga testing sites sa Action Bryan, kag libre nga ginatanyag, especially sa mga naga-manifest sang COVID symptoms. Balikan naton si Dr. Chris Sorongon. That's why we are appealing to the people ng Bacolod City na kung may nabatsagan sila, nga daw trangkaso, pamatsag nila, daw sipon lang, lingin ulo, palalakit sa lawas, hindi sila mag-self-medicate, hindi nila pag-abi-abihon lang. So instead, they have to seek early consult, early diagnosis, early treatment. So para ma-roll out natin, hindi na sa COVID ang imo ginabatsyag. Bryce, si Dr. Chris Sorongon, nga according sa the early consultation sa kihapon, ang kinahanglan para ma-address gilayon ang imo sini nga ginabatsyag kag mahatagan sang medical attention. Adamo Action Bryce ang nagahulat pining panibagong executive order ni Bacolod Mayor Bing Lunaldia nga iga-issue pa lang no, about to issue pa lang Action Bryce diri sa mga syudad sa Bacolod regarding ni sa bagong nga travel protocol nga once nga fully vaccinated ka na, hindi mo na kinahanglan nga mag-submit sang negative nga RT-PCR test result or saliva test Action Bryan. Pero according diri kay Vice Mayor Sid Familiaran kay Dr. Chris,
wala pa action bray formally na issue ang executive order ni Mayor Bing, kundi manuguwa pa lang. Manuguwa pa lang iyon niya, it's either tonight or buwas daw action brayan. No? Okay. So, but silingon, kung wala pa sa executive order, steady lang sa gihapon ang mga requirements nga ginapangayo sa LGU sa Bacolod City. Like if you're from Panay Island, going dito sa Bacolod, kinahanglan mo sa negative na RT-PCR test result. Okay. Pero kung magwa na ang EO ni Mayor Bing nga nagalay down sa mga bago nga policies and changes sa pagbiyahe, Action Brian, that's the time nga ma-implement lamang nga hindi na kinahanglan ang negative na RT-PCR test result, no? Kay according kay Dr. Chris, iya pa si Paloon kung bala if halinikaw sa ibang lugar, like hindi lang Panay Island, kung halinikaw sa Metro Manila, Cebu, hago ka dito sa Bacolod, kung bala ma-include doon siya sa iyo ni Mayor Bing. So ako na siya ang bantayan. Kaya according kay Action Brian, may mga last minute changes pa. Ang ila sinagagin suggest sa Bacolod Emergency Operations Center with regard protocol Action Brian. Kung baga, kung fully vaccinated ka. I'm sorry, Action Del, kay kabalo kang status ang Iloilo kag ang Cebu, lain-lain mo, Action Del mo, ano? Yes, Action Brian. Ang naman ni Dr. Chris, nga once fully vaccinated ka, may nakasang privilege, Action Brian, may pribileyo ka nga makabiyahe, nga no need mo na nga mag-submit ang negative na RT-PCR test result, no? Kaya sa may balawanta, 1,000, Action Brian, ang balor kung luyag mo magbiyahe, Action Brian, kasi kinanglan ka mag-saliva test or RT-PCR test. So, ang panugyan sa mga city official ni Vice Mayor Familiara ni Dr. Chris, kulato na lang ang executive order ni Mayor Bing kag dira may baluan ang bugos nga kaundan sa executive order with regard sa bago kag mga changes sa travel protocol. Mga balita dikan sa Bacolod ang sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Dale. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Tiya mo na si Dr. Chris Sorongon nagapangabay sa Bacolod non nga kon may ara sa nagatrangkaso da magpa-test gid kamo gilayon, no? Labi na gid kami mga simptomas sining COVID-19. Galing kay ang trangkaso, bala tanan nga mga simptomas da iyagid sa COVID-19. Action Firing Line. Sipon, ubo, palanakit sa ulo, palanakit sa kalawasan. Ang tao subong nahadlok magpa-test mo. Pero nami gid man nga magpa-test ka mo kay para to check and to secure sang kaugalingon kay kon mag-positive ka mo tuod daya nga way nay bal-an ti makapanglaton ka mo da. Action Firing Line. Ang nila trangkaso lang gid na mo, huo trangkaso gid man lang, no? Ang problema lang gini kay COVID-19 suliton ta kay nagapanglaton. Kay kung wala lang ni siya nagapanglaton, dawa ay lang ni nasapak, galing nagapanglaton abi. Action Firing Line. Kag delikado ini siya sa may ara sang comorbidities bala or may ginabatsyag na bala nga stock na da nga illnesses bala sa lawas mo or may mga maintenance kana ina may edad gid, no? May nagakapatay nga bataon pa pero mostly ang mga may edad na gid iya. Amo ni ka delikado si COVID-19 mga kakson. Action Firing Line. Sige, ma-commercial ko for a while. Try na to nga nabuton karon ng patrol. May connection sa libre sakay ko na nung senaryo gid man dira, no? Kag iban pa nga mga tawo karon nga malabota or buwasan ta niya. Kay maayo man nga balita diri sa Bacolod labi na gid sa mga driver nga mga pigado man gani. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Oy, si Juan Galio nag-monitor sa aton. Evelyn Montoyo, that person clamoring about advertisements must be understand that this station and its programs have several sponsors and it's understandable that their products must be advertised. Common analysis. Thank you, gid Madam Evelyn Montoyo, ha. Thank you, gid. Ini nga mga tao kay insindi gini sang pangabuhi sang radyo. Since ang radyo nag-start, may sponsor ginaman niya. May sponsor, may commercial. Kaya hindi man pwede like me,
gusto ko lang explikaran to si Carlos Javier para maintindihan niya gid, no? Isya man ni guro ang guro sa mga listeners ta, no? Like ming program ko isa ka oras Action El Rey kag 15 minutos ay isa ka oras. Pila gani? 2 ka oras kag mga 15 minutos. Kung kay isa 2 ka oras kag 10 minutos. Butan tabi 2 ka oras. Ti sa 2 ka oras Action El Rey mga ka-action kung wala ko bi commercial sige lang ko wakal anong matabo sa akon di man? Di bla? Makulaps ko di. Intindihan mo Carlos Javier sa pagkadamo sa nagbatiko sa iyaho. Do na init manggid ko gani nga amo niya na bala. Ti sa sobra 2 hours nga program ko. Ti anong sitwasyon man nga sagi lang ko kawakal nga wala sang commercial. Common sense lang na isang tao. Thank you gid sa mga upod sa akon kag nagabulig sa akon pa explicar sining ungo nga tawo nga ini, no? Si Rumi Castillo, Sir Brian, sa FB lang ako ga-monitor, sir. Salamat, gid. Evening, Action Bri. Naga-monitor gid ko sa Barangay 29. God bless you and Action Radio. Salamat. Nonoy Castaneda, Action Bri, good PM. Ang nagreklamo da bala sa imo, hindi siya mamati o kung magtanaw live. I-replaya lang na para ma-skip niya ang advertisement da. Hustuman. Tita mo lang na. Ay, nako, ng mga tao. Si Bots Hawod, wala kapapay Husto gina. Evelyn Montoyo, you have no Ujo Bri. Okay, na ara na siya, ma'am. Kay once nga naga-endorse ko, gadula na siya ang Ujo, no? Si Gerson Arcelias Kasiple naga-monitor man. Thank you, again, sa naga-upod sa ato na, no? Si Henry Alan Monares, salamat sa pag-monitor. Teresita Orita Kahuraw, thank you, gid. Si Ryan Burha, hambal niya reklamo na, basi membro na sang partido, grupo, isulod na sa sako. Ay, nako nga mga tao. Sige, si Amy Esmeralda Dolido, naga-monitor man sa Hong Kong. Wow, thank you, gid ra sa inyo, no? Thank you, gid. George Gargasiran, TV and radio needs advertisement and ads need man and TV and radio para mabuhi, vice versa. Gani man sira. Galing kay may mga tao gidyang lay og way kintindi sa trabaho sang radio station. Ang iban gani nga program sa Manila tag 1 hour. Mostly 1 hour lang program nila to kay tamaan na kalawig kung magsobra 2 ka oras. Kag may commercial gidya Si Mike Enriquez, gani si Noli de Castro, may commercial. Milyonaryo na Sir El Rey, di ba? Mga milyonaryo na sila. Tapos kami diri sa Action Radio, commercial lang, hilabtan niya, bunano man niya. Elon Arocalib. Villacura, guro niya no? Villacura, Elon. Si Henry Balya, naga-watch ko Action Bri FB while nagapanahi. Keep safe, Action Bri. Bao, nagapanahi ni siya gali. Sa din ka, Sir Man. Sa din ka ayon. Sige. Thank you gid sa inyo. Relax lang ko kadili. Pagbalik ta, may dugang pagita nga mabalita. Ano? Sige. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name yung amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan maka-aksyon, blotter na plus capsule. Firing line. Online sa firing line. Hingagawon talang sa linya si Madam Marilo Paruco sang Sineco. Ma'am, good evening. Ayan, ang gato. Aha, daligid lang. Medyo nagawala-wala si Ma'am How. Hello, Ma'am. Hello. Ang signal po. Basi makaidag-idag ka daw isang gamay lang, Mamalo. Yes, sir. Okay, ara na. Okay na. Yes, ma'am. Ma'am, may gabi, salamat sa time. Pasensya, gina, no? Kumusta, ma'am? Damo gyapon areas sa Bacolod nga burn out sa Sineco or kundi man nga mga banwa kag syudad nga sakop ninyo, ma'am? Anong rason gid sini, ma'am? Dali gid lang ano. Action Oliver paki-istorya si Action Oliver be. Ipaplastara sa nay maayo. Ayo lang Action Oliver ay. Action firing line. Mama, mabalik kami sa imo da. May istorya liwat ang amon sining engineering diho. Dali gid lang kay para maplastar tagid maayo kanugon ano. Kay may kadamo sang mga yamo subong sa may buro-buro sa Alangilan ho. Sa buro-buro Alangilan daw 24 oras na gid nga wise sang kuryente didto, no? Sa barangay Kabog, Araman, na way man kuryente mga kaksyon. Sa area sang, din pa gining iba ni. No? Ara na. Mamalo, balik sa imo. Action Brian, okay na. Okay. Ari gods na gid, may ayok na gid, ma'am. Anong nagkalahinabo man, ma'am? Kay ang iba nagbalalik naman, pero ang iban duwa ay gid. Oo. Agay. Way gido. Nadula si Mamalo, ha? Hello, Sir Brian. Okay na, sir? Sige, ma'am. Go ahead, ma'am. Sir? Okay na, sir. Clear na. Actually, sir, damo kita trouble subong. Gid na, actually, ari na ko sa balay, pero atong ko mga report na wala sang kuryente, nag-spark ang mga metro, nagdagdagan sa mga linya, sa mga kahoy, damo gid kaayo ginaduol namon so hindi maarapalan ang kadamuon sang troubles especially sa bunga daw bagyo bigla bala kasi actually nakinaki kanya may negative na muyayo hambal ko kani sir instead na muyayo so tayo salamat na nakita nga hindi agad tudo ang typhoon sa aton kay sini ko kung typhoon nga super signal kita ano sa aton nahapa ng aton nga mga poste at na pa hindi ma-avoid nga damo trouble. Okay. Aha. Okay. So ini mga area subong ma'am nga way paging kabalik ang kuryente. Anong possible nga makabalik ini tonight or early tomorrow, ma'am?
Aha. Dali gid lang. Ma'am, masi makaidog-idog kada gamay, makaulo-isdog ka gamay, makaidag-idag kami ma'am ay. Ara. Okay na, sir. Okay Yes, ma'am. na. Ara, ma'am. Okay, go ahead, ma'am. Oo. Ang aton mga linemen, actually daw wala na halos tinulugan, 24 hours. Okay na utod na gid no. Action firing line. Balikan ta si Ma'am Malo mag-action kay damo gid trouble aminado ang Sineco no. Damo trouble subong ang mga trabahante nila way nakuno tinulugan to ho sang pakadto pakare kundi nga mga lugar kay ti iba nagkalatumbahan sang kahoy, ang iban nga poste nagtinakilid dira or nga sitwasyon. Action firing line. Ang ibang nga reklamo diri ho, boss, may mga klase pa ni, halin sa udto hasta subong exam boss bata kuno may review kandila ang ginagamit. Pero dapat mag-amos ni ang mga teacher nato nakaintindi man sa sitwasyon ta niya, no? Sige, balikan tabi si Mamalo abi kay gadula-dula gid siya mo. Action firing line. I-grab ta ning opportunity, Mamalo. Sir Brian, sinsya gud sa sang signal, no? Subong okay Sir, na. ang aton mga linemen actually gabira-bira na sila no do 24 hours iban daw wala nagid pahuway to restore some power sa mga individuals kay kadamo-damo kita sa mga individuals sa panimalay na naglupok ang may nagalulupok sa ila, may naga-single face, may halos tanan na lang super tigid kadamo nga daw halusong tagid malamakop pantanan. So ang iban ginapasunod ta lang na ang iban sa ila I think sininga gabi kay galing kay gaulan man itudo. Hindi ta madali-dali ang pag-repair no. So some of them siguro ang iban gani halin pa kuno kahapon wala pa nakadtuan kay kadamo-damo isang trouble. So nagapangayo gid kita sa pasaylo no kag pag-intindi sa aton mga member consumer owners na sa amo ni nga panahon hindi tagid ma-avoid nga damo gisang troubles no amo na gani nga gina-encourage tablatan ni Sir Brian nga wala samtang maayo pa ang chimpo ini bala mga kahoy nga lapit sa aton linya sang kuryente gina-encourage sa taning aton mga member consumer owners kung samtang temprano i-report na sa aton kay usually amo gid nga ko sa mga brownouts naton nagtudo-tudo ng ulan kag hangin. Yes, So, mga pila ka area, subong ma'am sa tanang nga nasakupan sa Sineco, damo gid nga area subong? As in, damo gid halos kada area may ara gid daw hindi gid ma-avoid nga wala gid sa mga nahalitan kag nagkala na brownoutan kag mga transformer, mga insulators, kag ang gid sa mga troubles na sari-sari, oo. Okay, so mga anong dapat i-expect sa aton nga konsumidor ni ma'am sini ma'am sa sini nga mga inuras? So, sir, ang mga ining mga isolated cases natin sa mga balay-balay, I think madugay-dugayan ini kay ang priorities natin ini mga ginapatanaw man sa dispatchers natin mo ining priorities bala nga do kadelikado gid kada ang pwede maubra lang sa gabi pero may ara man nga sa hindi na natin maubra sa gabi sa aga na lang so amo gid na aton nga matabo kasunuron pa lang sila kag hindi ta ka-expect nga tanan-tanan masigahan gid dayon immediately. Pero at least subong ang tanan nga men nagginawa na ma'am no? Yes sir. Sir. Na aton mga tawo kag kami man on alert man kami ang even kami diri sa balay gabaton man kami mga complaints sa ginapasa man namon dito. I thought ma'am ang Sineco once gani nga Mayo ang lakat sang panahon daw nagpang-cutting trees man kamo or inang mga sanga-sanga lang? Yes, oo, sir. Iba sa ma-report, abi, or bisan wala report, kag malabyan sa mga linemen natin, kag mga employees natin, gina-report na sa aton, kag ginakaduan, ginautdan. Galing kami ara, gidya mga iban nga wala bala nag-report, kag mag-report na sila na nadagdagan na sa mga kahoy ilalinya. Okay. So, amo na ang nag-trouble natin, nga nagadagko na lang gid kag nagadamo ang nagaka-apektuhan. So, mas maayo tani nga samtang maayo ang chimpo, i-report na gid na mga kahoy yung gatandog sa aton linya sang kuryente. I see. So meaning ano man may asta pa ni buwas dason nga adlaw anong sistema man? Posible gid Sir Brian asta pa buwas sa iban asta paguro pila ang I think kung isa nagalabot pa na 3 days, 4 days sa kadamo sa aton troubles no. So ginatinguhaan ta gid nga matagaan sang kuryente especially kung ang area baladako pas kagaina sang Mandalagan feeders gin-isolate naton kay ang isa naton kay 69 kV na dagdagan sang dako nga sang kahoy. So gin-isolate naton kagin kayo ang handumanan man kagaina lawig man. So kadamo sa mga dagko nga areas amo nang ginatagaan naton sang priorities
ini mga gamay-gamay naton ginaamat-amat na lang ni sila. I see. Mga barangay kabog na ma'am, isa na sa mga nadalahigid. Ang kabog ni ara man, oo, may troubles man, oo. I see. Ang pag-iina may basta kadamo gid kaayo, hindi na maisip kundiin. Sige. Thank you gid ma'am sa mga time. Thank you gid. Oo, kada thank you and stay safe gid kita. Thank you. Thank you gid ma'am. Sige. Action firing line. Si Madam Malo Paroko makaksyon sang Sineco. Teo, 3 to 4 days pang ibanda. Ba malawig-lawig pa ining kuan inyo da ulo antos. Tinon tana karon kay na bagyuhan kita sining si Maring, no? Ay nano nga sitwasyon. Galing kay amo nang Sineco, hindi magin nila makontrol ina mo. Oo, ina mga kahoy na kung like for example may natumba dis Bacolod dito kadako man tunga kahoy ang Sir Vargas kini natumba. Action firing line. Oo, nasangitan sang kuryente. Ati sige, at least nakahibalo ka mo ng rason na atatapan tayo. Action firing line. Pakaronan ko na lang gurong patrol, kaya yung patrol nagbisita, kung tanito sa Plaza Publica, basi madala karon action dyan sa Action Night Patrol. Kung anong senaryo dira sa sinakyan na ito, sining nasambit iya nga si libre sakay sang series bus mga kaksyon. Action firing line. May nag-chat gani nga may nagsakay halin sa Kwan, sa La Carlota. Ginatagan nila kwarta ang driver, 100 pesos Action Oliver. Ang hambal sa driver, salamat gid mama, sir, muna. Siya kay amon sweldo gamay, bisan pangapi namon waay. Action firing line. Siya nga angin libre-libre sakay pa niya sang series bus kay do way man may sakay may nga frontliner. Oo, ay nako naman. Teriya, kung ini panugid ini sang mga nakasakay mga ka-action. Sige, ang oras ko kulabos na, ang way ko nabasa, gid nga inyo nga mga mensahe, pero nagamonitor sa Barangay 1, San Carlos City, si Louie Javilla Galas. Pabawasan ko na lang ng iban, ha, pasensya. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat kita. Maghilibati naman kita buwas sa mangyapon nga estasyon kag oras. Ginainbitar ko mangyapon si Carlos Javier nga magmonitor. Nagpasalamat kita. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,